Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sa bumabatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Kung may ebidensya nga makita ang Truth Commission, may mga pangatubang sang kaso suno sa kay Mayor-elect Albi Benitez. Negros Occidental, nagapanguna sa Western Visayas nga probinsya nga may pinakamadamo nga bag-o nga kaso sang dengue. 38 anyos ka lalaki nga under probation, patay sa shooting incident sa barangay Mandalagan sa Bacolod. Pinakamatahom nga McDonald's sa Pilipinas, ipatukod sa Upper East sa Bacolod. Kag sa Good Vibes, anak sa tricycle driver kag tindera, nagtapos ang chemical engineering nga kurso sa USLS. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pinakamatahong nga McDonald's sa Pilipinas ang ipatukod sa the Upper East sa Bacolod. Magadila ini isang duga nga trabaho kag tourist destination sa Bacolod. May report si Romeo Subaldo. Kung maglabay ka sa the Upper East Avenue, agaw atensyon ining nakasulat nga the most beautiful is coming here soon nga mga tinaga. Diri gatukod sa Mega World ang isa naman ka McDonald's nga branch. Magatindog ini sa 2,200 square meters nga parte sang 34 hectare nga township sang property giant. Sunod sa kay Harold Geronimo, ang Senior Assistant Vice President kag Head sa Public Relations and Media Affairs sa Mega World, isa naman ini ka destination branch sa McDo. Butsiringon, hindi na pagkaon ang katuan sang tawo diri kundi mangin isa man ini ka tourist destination. These are McDonald's stores that are not just there to let you eat, but it is also a store that allows you to enjoy the sights, the surroundings, the ambience, and all the facilities and amenities of a McDonald's. Ini may pinakamalapad nga alfresco dining sa Visayas. Diri man pa ipahamtang ang historic kag century-old nga bagon sang Bacolod Morsha Milling Company. May garden, may tulip-shaped lighted flowers. May collab room ang ini nga branch sa McDonald's ukon ang kasubong sang conference room nga may mga pasilidad para sa meeting. Pinakauna nga branch sa Visayas kag Mindanao nga may amo sini nga facility. Biker friendly man ini, pwede man maka-bike and dine kag may bike repair station. Makita man diri ang next-gen facility o kung self-ordering kiosk kung saan pwede na ang cashless nga transaction. May separado man ini nga McCafe nga may wireless charging facilities. Kag may side-by-side o kung double lane nga drive-thru. Magadala man ini isang dugang nga trabaho sa Bacolod. Sunod si kay Eugene Reducindo, Managing Director sa Choice Gourmet Banquet Incorporated, ang kumpanya nga nagapadalagan sa mga McDonald's franchise ng Mega World. Subong pa lang, nagasugod na sila sa pag-hire sa mga crew kag managers. We are looking at 70 to 80 crew member and 8 to 10 managers for that particular. Around 100 employees for the store. Right now, how many employees do you employ here? We have no. How many here? We have 97 in this store. So, 97 crew, 10 managers. So most likely, this is one floor. We will hire more in that store. Sa mga luyag mag-apply, mahimo makig-angot lang sa Forbes Hill nga branch ang McDo. Isa sa mga highlights sang sini nga branch sa McDonald's, ang higante nga maskara nga himuon sang kilala nga mask maker nga si Jojo Vito. Kag ang ini nga branch ginapaabot nga magabukas sa Maskara Festival. Sa number 9, Gobernador Eugenio C. Lacson magaduso man nga kuntani gikan sa probinsya kung sa Negros ang masunod nga SRA Administrator. Damlag pa, may pila ka mga stakeholders sa sugar industry nga nagapanawagan nga kuntani magagikan sa Negros Occidental ang magapamuno sang Sugar Regulatory Administration sa pagpati nga mas may ihibalo ini sa sitwasyon, mga pagpanghangkat kag mga pamaagi sa industriya. Majority kon 2/3 sa sugar produce sa pungsod ang gikan sa Negros Occidental. Para kay Lacson, mas maayo gid nga diri man ang nabase sa Negros ang mangin masunod nga sa SRA Administrator. Samtang para kay Lacson, nangin maayo ang mga ginpang-appoint ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. sa iyang gabinete, ilabi na sa iya sininga economic team. Sunod sa kay Lacson, ang business sector mismo ang nag-abi-abi sa mga gin-appoint. Kabayan sa economic team si Benjamin Jokno bilang Finance Secretary, Alfredo Pascual bilang Trade and Industry Secretary, kag Arsenio Balisacan para sa NEDA. Sunod sa kay Lacson, yara na sa ila kung paano sila magtrabaho bilang isa ka team. Especially the economic team,
he banked on experience, which is good. No? I think the cabinet members that he appointed so far, especially sa economic team, well accepted sa business sector. No? Good. No? In general, very good ang mga appointment ni President-elect Marcos. It's now, it will be now up to him on how to put all of them together and work as a team. Sa number 8, mga 800 milyones pesos nga balor sa proyekto ang nagapadayon karon sa siyudad sang Cadiz. Suno kay Mayor Salvador Escalante nga liwat nagkuha sang mandato para sa iya ikaduha nga termino, labing tinutuyo sang iya nga administrasyon ang mga infrastructure projects kag programa kag proyekto sa agrikultura para mabuligan ang pagtibawas kag pagsanyog sang ekonomiya. Nalakip sa mga nagapadayon nga proyekto gikan sa pondo sang syudad amo ang pagsemento sang dalanon kag pag-obra sa drainage. May 54 ka kilometro sang dalanon nga yara sa nabukid nga bahin sang Cadiz suno kay Escalante. Ginatutukan niya man ang modernization sang agrikultura pagi sa paghatag sa mga equipment sa mga mangunguma. Inita na nagapadayon suno kay Escalante. Luyag niya man nga mas mahatagan pagid sang atensyon ang patag sang turismo. May 11 ka mga waterfall sa syudad sang Cadiz kag 5 pa lang gani ang iya nga nalabot. Nagapati siya nga ini ang dako man nga potential sa pagsanyog sang lugar. Kay na lamang nanagtag ang probinsya sa 76 ka mga pamilya nga naapektuhan ni Bagyo Odette sa Cadiz ang assistance gikan sa National Housing Authority. Damlag pa ini sila ang nakabato naman sang bulig gikan sa LGU. Right now, Kabuluka, 54,000 kilometers, 54,000 hectares ang siyudad ng Cadiz. No? And from here, makadto kasi isa kang pinakalayo na barangay, tag 3-4 na oras makalabot kito because of bad roads and everything. Ina siya ang munang yung target natin sa concrete roads. No? And hindi lang na siya, actually around 54 kilometers of roads yung ginasiminto natin sa nabukod na portion. And para sa ako, muna siya ang sabat no, sa mga problema, sa food security and everything. This is Sudan. Sa number 7, ginaalingar supporters ng NPA arestado matapos magkuhaan sang armas kag granada. Ginakop sang katapos ang tropa sang Army kag PNP ang isa ka persona nga ginaligar NPA supporter matapos makuhaan sang armas kag granada sa gitpatigayon nga search warrant operation sa iya sining balay sa Libertad Negros Oriental sang kahapon. Ang ginaresto amo si Jerry Familiaran nga suno sa PNP masami nagabulig sa rebelde nga grupo. Nakuha sa balay ni Familiaran ang isa ka hand grenade, isa ka 38 caliber revolver kag 3 ka mga bala. Detained na sa karon si Familiaran kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9516 kag Republic Act 10591 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 6, sa Sagay City, truck driver ginhagad nga magpamahaw kag ginpatay. Patay 38 anyos nga truck driver nga si Ernie Esaki matapos ini gintiro kahapon sa barangay Tadlong sa Sagay City. Sa investigasyon sa PNP, sakay lang sa truck si Esaki sang maglabay ang wala pa makilalaan nga suspect kag ginhagad siya pamahaw. Sang ginpalapitan sang biktima ang suspect, gilayo na lang siya gintiro sa makapila ka beses nga gintunaan sang iya kamatayon. Sunod sa PNP, hindi man kilala ni Esaki ang suspect gani ila pa ginahibalo kung ano ang motibo sa pagpatay sa iya. Sa number 5, suspect sa pagpatay sa minor de edad sa BCGC grounds, ginkasuhan na. Samtang Mayor Evelio Leonardia nagapanawagan sa PNP kag POSO nga maghimos ang koordinasyon para mapahugot pagit ang seguridad sa BCGC grounds. Gindala na sa Barangay Hall sa Barangay 41 ang bangkay sang 15 anyos nga si Yeshua John Torres nga napatay sa pagpamuno sa Domingo sa Bacolod City Government Center grounds. Kasunod mismo sa Barangay Hall ginhaya ang biktima.
Samtang kahapon sang hapon ginpasakan ang kaso ng murder batok sa suspect nga si Joribel Datulayta. Si Datulayta mo ang ginatudlo nga nagbuno sa menor de edad sa tunga sa natabo nga away sa duha ka mga grupo sa government center. Positibo man nga gintudlo si Datulayta nga amo ang nagbuno sa biktima kag iya pa nga ginpabalos a messenger ang iya mga grupo sa pagbuno sa iya nga pagbuno sa kay Torres. Ginpahayag naman sa Police Station 4 nga ila pabakuron ang seguridad sa government center. 24/7 nga bantayan sang PNP ang BCGC agud pa siguro nga hindi na maliwat ang amo nga insidente kag agud tumabantayan man ang nagakalad sa lugar. Ginakasubo naman ni Mayor Evelio Donardia ang natabo ilabi na nga gintinguan sang iyang administrasyon nga mapabilin ang kalinong sa BCGC nga masami ginadagsa sang tawo adlaw man ukon gabi. Nagalaom siya sang action plan gikan sa pamunuan sa BCPO kag dugang nga koordinasyon sa tunga sang PNP kag Poso para mahugtan ang seguridad sa BCGC. Sa number 4, 38 anyos nga lalaki patay sa pagpaniro sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City. Ang biktima suspect man sa pagtiro patay sa anay ka live-in sang iya karelasyon subong suno sa PNP. May report si Nico Delfin. Naalarmang mga residente sang sunod-sunod nga lupok sang pusil sa kilid sang kampo sa Villa Locasan Subdivision sa Barangay Mandalagan, las 8:40 kainas ang aga. Pila sa ila kinulbaan sa makitang bangkay sang biktima nga ginkilala nga si Francis Mark Rito, 38 anyos nga nangayaw sa lugar. Ay, nanagpo kami. Kami nga daw nagpukutay da sila sa ugon. Tapos amo lang to nagnago kami sa amon balay. Gulpi lang may naglupok na. Tapos ay na nga naglinong na. Nagbuwa lang kami. Amo na nakita na namon nga nagatuwa da sa ikat sa ugon. Sa pagpang-usisa sang katapos ang Police Station 3, nagamaneo sa motorsiklo si Rito, papauli kuntani sa Barangay Bata, sang ginbalabagan siya sa alagyan sang wala pa makilalaan niya mga lalaki, kag gintiro sa makaapat ka beses. Na-recover sa crime scene ang 4 ka mga slug, kag 1 ka empty shell sang wala pa mapatod nga kalibre sang pusil. So actually ang aton nga victim subong is listed man sa aton nga drug watch list. Si Rito ang under probation sa kaso nga theft. Siya man ang ginatudlo responsable sa pagpatay sa isa ka drug personality nga nangin kalibin sang iya karon nga karelasyon suno sa PNP. Ginalantaw na mo nga ang gulo kay ang ining ginaupod subong ni Francis. Amo na ang ginaupod man sa una ni Yuki. Pero syempre wala man nato na confirm kay tiwa ita nakuhaan ang duwa. Malapit lang sa eskwelahan kag sa mga pamalay ang natabuan sang insidente. Gani ginatingwaan man sang kapulisan nga makakuha sang CCTV footage agud mapatod kung sino ang responsable sa pagpatay sa biktima. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 3, paray na pagsaka sang dengue cases sa Negros Occidental. Sa Western Visayas, ang probinsya may pinakamataas nga bago nga mga kaso sang dengue. Sa Morbidity Week 20, 266 ang bago nga dengue cases na report sa Western Visayas sa datos ng Regional Epidemiology Surveillance Unit. Ining pinakamataas na nga na-record sa rehiyon humalin sa Enero. Ang Negros Occidental sa gihapon may pinakamataas nga bago nga kaso nga gin-report sa Western Visayas nga may 96. 282% ini nga mas mataas sa kasubong nga tiun sang 2021. Humalin Enero tubtob Mayo 21, 657 ang dengue cases sa Negros Occidental, 5 diri ang napatay. May pagsaka man sa kaso sang dengue sa Antique, Iloilo Province, Aklan, Guimaras kag Bacolod City suno sa DOH. Ang Provincial Health Office ang nagpatuman man sa tikang para masabat ang pagsaka sang dengue. Liwat nga ginpahanumdum ni Governor Eugenio C. Lacson ang mga pumuruyo sa matinlo nga palibot. Samtang may 30 naman ka-active nga cases ang COVID-19 ang probinsya. 5 diri ang new cases. Sunod sa kay Lacson, nagdangat man sa 30 ang active cases, hindi naman ini makabig makaalarma. So in the same meantime, the instructions there is still the same. Clean your surroundings, especially you don't allow stagnant water to remain in your area. But again, our provincial health office naman is aware of the situation and taking remedial measures, no? Mostly reminding people on, to keep our surroundings clean. Sa number 2,
No work, no pay ang ginpagwa nga memorandum sa pamuno sang DRRMO sa pagpasiguro nga mayara nagapabili sa serbisyo sa mga emergency responders. Hindi man malipod nga madamo na sa mga job order casual sa pila ka mga departamento sa Bacolod ang wala na naga-report sa trabaho. Gani para man masiguro ang tayuyon nga pagserbisyo sa Disaster Risk Reduction Management Office, nagpagwa sang No Work, No Pay memorandum si Dr. Ana Marila Arni Pornan para sa mga JO nga naga-serbe emergency responders kag mga personnel para sa ginapatuman nga declogging operations sa syudad. Ginsiling man sa pamuno sang DRRM nga karon nga nagasaka ang dengue cases kag kaso sang leptospirosis, ginakinahanglan ng padayon nga pagserbisyo sang may 130 ka mga JOs para sa anuman nga sahi isang disaster kag emergency response. Ang katapos sang DRRM amuman ang nagakadto sa mga kabarangayan para hatag sang larvicide kag magpatigayon sang fogging operation. We got a memo that those who will not go on duty, no work, no work, no pay. Dito, ang mga JO. Mga pila tagari kabilo sa DRM? More or less mga 130. 130. So, isa pa crucial sa inyong mga papel. So, sige sila duty. Dengue kag ano pa daan COVID pa atong response emergency. COVID, emergency medical responses, like mga trauma. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Kung may papamatud-an ang Truth Commission ni Mayor-elect Albi Benitez nga hindi amo nga nahimo sang Leonardia administration, handa sila nga magpasaka sang kaso. Samtang may napili naman si Benitez nga City Administrator kag City Legal Officer. Yaring report. Ginmanduan ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez ang yaginporma nga Truth Commission nga mangin maid-id sa ilang nga paghimuon nga investigasyon sa tanan nga transaksyon sa present administration. Luyag ni Benitez nga matinluan ang tanan antes sa magpungko sa pwesto, kag luyag naman maklaruhan ang pumuluyo sa Bacolod sa sitwasyon sa syudad kag bentaha man ini para sa Leonardia administration kung mapamatud-an nga wala sila sa nahimo nga sala para maklaruhan ang ilang nga ngalan. I remember when we were forming the team, they asked me, how deep do we go? Kaya nga ako masabat dito, go as deep as you can. Because I think Bacolod deserves to know everything that has happened in this past administration. And one of the reasons why I want to do that is I want to start clean. Gusto ko magsugod from a clean slate. And moving forward, hindi naman ako masulat kung ano ang natapot sa previous administration. If there are evidence that warrants filing of cases, Sa bahin sang job orders sa syudad, misteryoso pasuno sa kay Benitez kung pilagid bala ang mga job orders ng syudad. Pero sa iya natukiban, nga sa Mayor's Office pa lang, may 356 million pesos na nga appropriation para sa job orders. Plano niya nga isa sa mga una niyang executive orders nga pirmahan ang pagbalik sang tanan ng mga empleyado sa ilang mga mother units. Pinagi sini, mahibaluan niya man kung pilagid bala ka mga job orders ang ginakinahanglan sang syudad. ang first mo himuon is to address anay pilagid ang JOs kinahanglan sa syudad. No? We may be putting more people than we really need. No? So there has to be an assessment kung pilagid ang kinahanglan. And after that, what are the qualifications needed per department or per project or per hatagan na sa JO so that it meets their required job requirements. Nag-umpisa na siya sa pagsugilanon sa nagkalinlain ng mga departamento kag suno kay Benitez, very cooperative ang mga nasugilanon niya. Ang City Engineer's Office, gani kuno, magasumiti sa bag-o nga resign para sa trade center sa Bacolod. Ibis abi nga Coliseum, luyag ni Benitez nga himuon na lang ini nga trade center para hindi maubos ang 800 million pesos nga pondo para lang sa isa ka proyekto. Luyag niya nga i-repurpose kung isilo naman sa iban nga mga proyekto. Ang iban nga kwarta kag napilian niya amo ang pagkaayos ng 3 kadalago nga merkado sa Bacolod. Ginakayo na inisubong suno sa iya pero facelift lang ang matabo. Nakigsugilano na siya sa DBP nga bangko kung sa diin nag-loan sang kwarta ang syudad kag kulang na lang ang approval sa contractor nga natalana naman makikita sa iya sa Webes. Problema lang is of course ang contractor. No? I'm scheduled to meet a contractor this Thursday. No? So meet kami at 1 p.m. and 2 p.m. sa hapon. And if he agrees that we
can renegotiate the terms sa mga contract, then legally, we should be able to repurpose the loan. Samtang may napilian na siya nga city administrator kag city legal officer. Kag mahimo sa sini nga semana, ipakilala niya na sila. Sa iya pagatubang sa media sa iya Thanksgiving dinner, iya ginangkat ang media nga padayunon ang paghaboy sa mga palamangkutanon sa iyang administrasyon. Ginahaylo niya man ang media nga pahibaloon siya kung may nahibaluan ang media nga hindi amo sa iya administrasyon para matapna gilayon. Sa Good Vibes, anak sang tricycle driver kag tindera nagtapos ang chemical engineering nga kurso sa University of St. Lasal. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. 17 anyos pa lang si Ramil Mahilong sa mabungguan sa forklift. Ang iya nawala nga tiil, nautod kag ginislan sang artificial nga tiil. Sa piyak sa natabo, ang pagbiyahe sa tricycle, ang iya naging palangabuhian para buhion ang iya nga pamilya. Aksidente ko sa una kang sa akong obra sa reklamasyon. Anong problema sa ulit mo? Ga-checker ko sa reclaim. Checker. Oo. Aksidente? Aksidente na bungguan ko sa forklift. Ay, Oo, napakining doon ko sa TL. Ang isa na utod. ito na isa. Artificial na eh. Pila pa lang edad mo na sa natabo na? 17. Ang iya misis nga si Jennifer, may gamay nga tiyanggi sa kilid sa University of St. Lasal, Bacolod. Pagkaon ang iya ginaserve kun aga, kape kun udto hasta maghapon. Ang ila income nagakadto sa pagkaon kag pangadlaw-adlaw nga panggawi sang tila ka mga kabataan. Sang nagtapos sa iya nga junior high school ang ikaduhan nila nga anak nga si Joshua, nagpangita siya sang eskwelahan para sa senior high school. Ginsuggest ang iya nga iloy nga sa USLS siya magpadayon pero si Joshua natahap pa sang una. Naanad siya nga makita nga rich kids lang ang mga nag-eskwela diri. Una, sir. Kaya ano, sir? Adlock siya. Adlock Big na, sir. school. Kita mo lang nasangan mga magarano. Gagalagalabay, man din sa una. Makadiri man kasi kami mo sila alin sa high school. Grabe, mga taga-Lasal, hindi ko niya ano sila, bala? Kaminggol. Oo, kaminggol. Nakumpinsi siya sang iya nga iloy. Nangin full scholar siya sang Liceo de La Salle Senior High School. Tag-2 ka pesos lang kada exam sang iya ginabayaran. Naging maayo man ang pag-inupdanay nila sang iya nga classmates. Sang grade 12 na siya, nag-apply siya sa Department of Science and Technology bilang scholar kay nahagaran sang iyaman mismo nga mga classmates. Wala pa siya sa pangbayad sa application form. Gani, ginpahulam siya sang kwarta sang iya nga classmate. Sa office, may balayran, galis nga 200. Wala siya kwarta. Wala ko wala siya. Wala ko kwarta. Kasi hindi mo na pagkapanyaga. Wala gid sa balo. Wala ko balo. Amo na sir nga, may lang na pahulam pa sa classmates, sir nga 200. Mayroon kami extra man siya. Amo na sir, may lang extra to sa sir. Feeling ko ganina plano gid sa Ginoo sir. Oo, sir, grabe sir. Grabe gid plano. Para gid sa iya. Nangin scholar siya sang DOST pero katunga pa lang sang tuition ang mabayaran sang DOST kag babugat para sa iya mga ginikanan. Gani, nag-apply pa gid siya sang academic scholarship sa USLS kag nakapasar siya. Sa sugod babudlay, ilabi na nga wala sang internet sa ilang nga balay sa Abada Sky. Sa first year, sir, ang internet sa amon, wala kami tanan. Yes, sir. Wala, cellphone nila is magalaglag pa. Igo nila mabalaan nga may project sila pagwa na namon sa Abada. Kaya dira na may signal. Sa may Abada, sir. Abada Sky ka mo. Abada Sky. Ay, wala pa sa amon signal, kaya load lang sila. Pagwa namon sa Abada, mo papagkabalon nila, ay mama, inupasa ko gali. Tapos nga pulaw kami sir, hasta kaalauna, alas 2 na updan ko to sa internet, layo-layo, gadala ko sulo, para lang gid nga bantayan siya nga ma-friends na. Ang iya allowance, gikan sa DOST scholarship, ang gingamit niya sa pagpatakod sang internet connection sa ilang nga balay. Hindi man basta-basta ang ila inagyan sa nagpandemic kag nag-lockdown, pero maayo lang kay ang subang nila nga maestra naman sa karon sa USLS ang may savings nga among ila gigamit sa pang-adlaw-adlaw. Sang Domingo, natagaan sang amat-amat nga kasanagan ang pamilya Mahilom. Nag-graduate na si Joshua. Salamat. Salamat. Sobragid nga salamat sir. Kay hindi lang iya sa akon, para na iya sa iya. Nga tanan niya gid bala nga gin handom. Amat-amat. Hindi pa sa subong pero amat-amat na bala nga maano na sa iya, makamit siya na bala mabaton niya. Luyag niya nga mangin inspirasyon sa mga kabataan nga parehas niya ang iya nga istorya. Nga ang kapigaduhon ang naging inspirasyon para magtingwa pagid. Yes sir, kay alin sang bata, kabala sir nga makita. Plus mo ko ganun, sir nga na bata ko sa amon nga pamilya. Kay doka kung di ko guro,
daw makita mo lang na ang imong mama, papa, grabe nga struggle bala. Ti syempre ang inyong mas passion bala sir. Maging strong ka gid sir nga hindi ka gid dapat hindi ka dapat magreklamo. Kasi kung magreklamo ka lang wala ka gid kapaan niya. Sa karon, masako na siya sa pagsugod sa review para sa board exams. Panibag-o naman nga challenge pero dako ang salig sa mga ginikanan ni Joshua nga iya pagid ini malampuasan. Barb ka namin isang storya niya, iyang ginimo nga inspiration niya sa pagpadayon ng ilang kapigaduhon. Hindi siya gusto ko magpadayon, kundi gusto niya tagaan naman sang maayo nga kabuya ng mga ginikanan. Di ba naghamba siya nga maging better, gid ako nung life. Mula to niya nga maging better life. Kaya hindi man pwede nga amulan na akong forever ang life. Kanaming inspiration. Kaaga po ito mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.